Nagpabombo ang isa ka Iloy matapos nga na preso ang anak sini nga domestic helper kagin pasalig sang kapulisan sang Kuwait nga ipa-deport apang tubtub subong wala ini maka-contact ang domestic helper amo si Maricris Lapatero sa Katin, residente sang poblasyon sa Rafael Iloilo, kasado kag may duha ka kabataan kag 13 na katuig nga nagaobra sa luwasang pungsod sa isa lang ka amo. Sa interview sa Bomboradio kay Emily Lapatero, Iloy ni Maricris iya ginpayag nga ang employer sini ang nagapanag-iya sang isa ka catering services o kon kalanan sa sulod sang duha ka tuig apang wala ini sang nagakaigo nga permit rason nga gindakop sila sang kapulisan. Nakagwa ang amo sini apang nabilin sa sulod si Maricris kag ang kaupod sini nga Pinay. Dugang pasang natungdan nga ginkuhaan na sila o kon ginkuhaan na sila sang iya amo sang abogado kag napamatbatan na sila kag nakatalana kun tani nga ipa-deport apang sang tion nga nagbisita ang iya employer wala ginpagwas ang kapulisan si Sakatin kag gintudlo sa iban nga police station. Ulihi nga nakakontak si Sakatin sa iya bana kag natingala ang Iloy sini kun nga madugay ini nga wala makakontak sa iya rason nga nagpakig-angot ang bana ni Sakatin o kon ni Maricris sa amo sini kag didto nila nahibaluan ang natabo. Dako naman ang pagkabalakas sang iya himata bangod luyag lang nila nga mahibaluan ang kaimtangan ni Maricris. Nakapadulong naman ang mga ini sa Department of Migrant Workers o kon DMW kag Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA apang padayon ini nga nagapanawagan sa gobyerno sa Pilipinas agod mapadali ang proseso nga mapapauli ini diri sa pungsod. Ako si Emily Lapatero. Nagapanawagan ako sa ahensya sang gobyerno nga angot sa ahensya sang gobyerno sang Kuwait nga taani mapadali ang pagpauli ni Maricris Lapatero sa Katin diri sa Pilipinas.